Ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:37, malipayon nga udto, malipayon nga pagpanyaga sa aton sining nga mga kaaksyon, no? Gulpi lang siya nagtiyog-tiyog, yo. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan diri sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Kag sa mga kaaksyon ta sa bugos nga syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan, welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag kalakip man mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan? Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa Oriental side. Nagapabot kita sang pagpangamusta sa inyo sa ato sining pagpangalagad sa sining Sabado nga edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig, October 16, 2021. Aksyon, balita, banat, huling. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa probinsya sang Iloilo, sa Guimaras, sa probinsya sang Guimaras, likewise sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kalakip man ang atong sining mga kaaksyon sa probinsya sang Capiz, no? Kag lakip na sa Kalibo, Aklan, kalakip man sa Antique. Nagapangamusta kami sa inyo mga kaaksyon namon sa sining udto tigirigmana. Ang iban siniti wala pagidman kahimos, ang iban sini himos-himos na mga kaaksyon. Dalon ta mga balita karon dugay-dugaya upod ang ato sining mga aksyon reporters sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige kaming bala sa pagdala sa mga balita sa sining udto sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad? Sa Kapitolyo Provincial, manginkaupod ta si Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa fly infestation sa 35 ka mga poultry farm sa Negros Occidental na resolbar na suno sa kay Governor Eugenio Lacson. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhopon suporta sa mga hotels, restaurants kag iban pa nga mga negosyo sa Bacolod. Ginpasalamatan sang lokal nga panguluhan sang syudad angot sa nagapadayon nga vaccination program campaign. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, hepe sang Police Station 8, nagpadala na sang request sa Gaisano City
kag St. Francis Building agud nga malantaw ang CCTV para makilala ang mga sakyan nga nagbunggo kag naglasak sa 9 anyos nga bata nga napatay kagabi. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni aksyon na Brian Morden sa syudad sa San Carlos. So, minor de edad nga babaye kag isa ka lalaki dakop sa checkpoint nga may illegal nga droga kag armas lutang mga kaaksyon. Kag sa nakbanwasang sila'y lalaki ginbunoho sa ilimnan Pilason. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Barangay 16 punong Barangay Captain Joseph De Los Santos o kung magpakigsapol sa mga empleyado sang ilang barangay buwas nga adlaw isyo angot sa wala sweldo sa barangay worker kag honoraria sa mga barangay officials pagasabton sang kapitan. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon na Roger Gote, binimay kang tanan sa 21 anyos arestado sa kasong paghimulos. Samtang sa syudad sang Sagay, isa naman ang patay, isang Pilason matapos magbunggo o magbungguan ay ang motorsiklo kag tricycle. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, voters registration hours sa pila ka mga lugar ginpalawig sang Commission on Election. Samtang unang adlaw sa pagbakuna kontra COVID-19 sa mga minor de edad, wala sang nangin problema. 35 milyones pesos nga balor sang smuggled nga karne kag utano na recover sang Bureau of Customs. Kag masubras 1,000 ka minor de edad sa Pilipinas nakabato na sang first dose sang COVID-19 vaccine. Amo nang mayong balita da. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Kilala mang ini sa mga balitaan ta sa siningaod to while nga chibog ng halos kalabanan ng iban sini wala pagidman ng ti isa badomo tig limpyo tig palahway gapahunay-hunay gurong iban sini nga mga kaaksyon ta. Sige, amatamaton talang ni kay mahinang kalaban kadtuan tang aton sining resulta sa aton sining unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Sabado, October 16, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 24 kag 31, liwat 24 and 31. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay tamyawuntang aton sining nga mga kaaksyon nga nagpakigupod na sa sining nga odto kay Alex Fuentes and Bibi Biligorio. May lang pagpamati, no? Kay Neil Brian Balues, kay Alfie
L. Ibanez, may lang pag-monitor at iya Kimeriman, kay Paul Binyas Anieve, Edmar Kilitar, Alex Fuentes, Armando Ladua Jr., Robert Troma, Manjo Arnijo, Niepes A. Jasmine, sa kay Lilia Manseba, kay Madam Ems Aboso, no? May lang pagpamati. Arnel Po Disamparado, Ira Kabansagan, Inventor Talurong, Rochelle Evangelista, Mayla Pilor Primavera, may lang pagpamati kag kay Lita, no? May lang pag-monitor kag kay G. Rombines, Dinis Richard Tiboroma, Rama, no? May lang pagpamati. Kag Angie Padillos, sa kay daligid lang, no? Kay Angie Padillos, sa kay Ginida Ordonez, no? Ginida Ordonez kag Raquel Villa, may lang pagpamati, no? Bolivar Praico Rivera, may lang pagpamati dra sa Dakbanwas ang Silay, sa kay Bolivar Praico Rebecca, no? Kay Maria Ko, may lang pagpamati Maria Ko, sa kay Alfie Ibanez, may lang pagpamati. Salamat gid Alfie Ibanez, no? Armando Ladua sa Barangay Alianza, Bago City, Amado Ladua Jr. May lang pagpamati. Robert Troma, kay Ters Vergara Sancho, sa Moises Padilla, salamat gid, no? And sa kay Paul Binyas Anieve, may lang pagpamati. Mayla Pilor Primavera, salamat gid Mayla. Bibi Gregorio Yolo, no? Dira sa poblasyon DSB, sa konvento, may lang pagpamati. Pamilya Gregorio sa Barangay Kabog, no? Manjor ni Honin Ingrate, kag Ginida Ordonez, may lang monitor. Sa kay Ana Sinoro, may lang pagpamati, kag GC Rombines, ga monitor sila ni Cap Jose Rombines, dira sa Taytay Rizal. May lang pagpamati dira. Sige Thank you, gid. Salamat, gid. Karon dugay-dugay ng ibang mga greetings sa dali gid lang kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga kasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagan aksyon Alvin Graba sa patrol naton standby, no? Life extension Balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba, direktadra sa Barangay 16, no? Kay ang punong barangay nga si Joseph De Los Santos magapakigsapol kuno sa mga empleyado sang ilang nga barangay buwas nga adlaw Domingo isyo angot sa wala sweldo sa barangay worker kag honoraria sang mga barangay opisyal pagasabton sang barangay kapitan. Kagiban pa mga balita sa patrol, we have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon na Rex, nagapangabay karon si punong barangay Joseph De Los Santos ang barangay 16 sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga empleyado kag mga opisyal sa nga barangay nga wala pa nasulduhan nga suno sa iya insindiha lang siya danay. Actually ginako niya Aksyon na Rex. Insindiha? Sinong insindihon siya? Yes, Aksyon na Rex. Tingin insindihon sa iya kay iya na iya ka barangay obligasyon? Correct. Actually, ginako niya na Aksyon na Rex kaya nga wala pa ginatagaan sang full salary ining 47 tanan ka mga empleyado. Kaya anong rason sina? Ang isa sa mga rason diri Aksyon Rex nga suno sa iya tugtog karon wala na aprubahan sang budget office sa siyudad sa Bacolod ang Amo na ang isyoda. Amo nang problema dira kung wala ma-aprobahan sang syudad ang ginatudloya siniya ang budget sang barangay. Way ginaprobahan ko, no? Correct. Aksyon na Rex amo na ang pahayag niya diri. Di nga wala ginaprobahan now? Madamo sang koreksyon sa ila mga papeles. O madamo koreksyon? Oo. Ay, ting tesoreria na, kabalo na? Ang ilang treasurera nga si Rachel Hamandre Aksyon na Rex, nakabalo man sini. In fact, siya mismo padayon nga nag-follow up diri kay Rachel Hamandre ang ila sini nga treasurer. Kag ginapa-follow up na gid ni ano gid bala ang rason iti kay naibaluan nga damo man sa mga corrections nga dapat man ikoreheran amo ni Aksyon Rex ang isa sa mga problema nga nagdugay ni ano pila ni kabulan ning wala sweldo ni wala honorarium. May ibang diri Aksyon na Rex 3 ka bulan, may ara 6 ka bulan iniya sa empleyado.
Ti anong kabulan wala gina masulduhan, wala gina makorekto. Ang problema sa rin ganitong problema sa Sa City ilang- Treasurer, sa ilang yes, action na sa budget actually. Sa budget office ang syudad. Budget office ang syudad. uy, dali ka. Oo, amo ni action na Rex ang isa sa nga ginatudlo karon. Kontrapartido ni Kapitan niyaw? Dos Santos. Gintamangkot ko siya, ano ka sir tutuod. Sige, pulahan man ko. Ano sa? Pulahan. Ti pulahan daw ginahinay ang panghambal ya. Oo, amo na. Waya ginatudo. Do ginautik ya pang pulahan siya. Ti pulahan siya nga nagamo ng problema sang barangay na da. Kay may mga correction sunod gani sa iya nga actually Kadugay na lang problema. koreksyonan, way pa na makoreksyon. Sa Actually, isa ka apat bulan, na. 2 ka bulan, siguro makoreksyonan mo na sang treasurer's officer ya da. Correct, actually fourth quarter na tasubong. Oo, Oo. ang paano yung saan sa nagbulos gani Kapitan Daxon Alvin? Last year pa man action na Rex. Ti last year pa. Oo. Paano actually, manugtapos ng tuig? Subong way tilaw sweldo, wala papa yung workers sa da? Actually, gintamang ko ta siya. Sir, ano na siya, problema mo, kay 3 to 6 months, sila niya, first quarter wala problema. Nagtuhaw ang problema sa budget pagsulod na sa second kag third quarter. Sa Nga tingin ba'y ng quarters iban, lagay mo budgeting ngaw? Hindi man, kay nagka-problema na sila 6 months ago. Action Rex, sumalin pa sa itong bulan man sa Mayo, may problema naman sila sa... Okay, first quarter, butang taxon Alvin, Okay na. January, February, March. Why sila problema? Wala pa sila problema kay may... Pagka April, bilang sa pundo. May, June, second quarter, amo nang amat-amat may problema sila. Amat-amat na, kag ang sweldo sa iya empleyado action na Rex kung pila lang ang unod sa iya bulsa. Uy, sa iya bulsa iya nagalin? Ikaduha nga rason, action na Rex, nagapangutang naman siya para maswelduhan ang iya sini nga mga empleyado. Ay, In short, kung sa bagay, normal na nga siya mangita sang inog disponer kung wala gidman budget ang barangay. Tinga may barangay 16 parahaw, way lang nadula sa kalendaryo kung way man lang budget na. okay, actually, suno sa iya, command responsibility, siya gid manalo tanan nga problema. Normal kay siyang barangay kapitan da lang alang ipasalod dyan na sa mga barangay kagawa dyan na da. Ang tresorerya, abi, nano man ang sali ka panagos ang tresorerya ni man? Actually, ginako yaman gani Action Rex matuod ang honoraria sang kagawad, 2 ka bulan, tuod na sir. 2 ka bulan? Oo, nga wala Hindi sila pa guro honoraria. to? Oo. Ginako yaman ni Action na Rex nga tuod nga wala pa nakabaton ang mga barangay kagawad kag iban nga opisyal sang barangay nga sang ila sini nga honoraria sa sunod man sa 2 ka bulan bangod man sa problema sang budget Action Rex. Actually ang nag-advise man gani sa iya ining budget mga pila ka mga barangay officials nga hinugay pagpagwa sang kwarta sang barangay nga wala pa approval sang budget kay granting way pa na-aprobahan ang budget for 2021. Ang malain na karon kung ma-question ka dugang nga kaso in fact Nga wala patawag sa Action Rex. ma-approve ning budget sa barangay 16 for the year 2021 man? Gani man ang problema kay Tinano tungod na sa lang guwa corrections. sinada sang mga ginahimo nila da? Oo, ginabalik niya naman sa budget action na Rex kay way pa na-aprobahan sa nga budget. In fact, ginpatawag na siya diri Action Rex ni ABC President si Lady Gles Gonzales. Oo. Kay nakalabot na gali ni ang ini nga problema kay Lady Gles Gonzales. Kay Oo, ang kalabot na ina. ginpatawag. Kag may Oo. reklamo na ng mga iban nga kagawada sa iya. Oo. Amo na rason action na Rex nga suno sa iya nga ginasabat niya naman kay Kapitan Lady Gles Gonzales kag ginpatawag man siya, in fact nagpadulong man siya dito sa opisina man sa DILG after nga naibaluan nga amo niya sitwasyon plus quote and quote nga posible pag gina-question sa DILG kag ginatagaan sa sang 10 days o kung napulo kadlaw para sabton ining problema aksyon na Rex. Tika sabat na siya?
nakasabat naman kuno siya. Di ko nakasabat na siya. Way man sa dapat na itaguon. Da kay budget ang problema. Kung ako sa iya, una sa masinggitan, no? Budget sang barangay 16, di na budget office ang syudad. Siya dapat na masinggitan. Da hindi siya sali ka panago, da. Correct action na Rex, no? But anyway, isa ini ka mga bagay, that is why... Tinga siya lang yung problema nga barangay. Yung ibang nga barangay, wala ga piyae tao. Uno, siya lang. Oo nga, siya lang yung budget, nga sa budget officer sa ginatudlo iya sini. Anong problema siniman? Hindi ko maintindihan galing ning problema nga of all sa tanan nga mga barangay officials, si kapitan lang kag treasurer ginatudlo nila, oh. No, nga wala way pa rason nga wala kagawa ang budget sa 2021. In fact, may plano siya nga magapakigsapon man buwas nga daw. Hindi kantuon tani sa Lunes ang budget officer sang syudad kung matuod ning budget ang problema, ang budget officer sang syudad, among problema sinong budget officer gani sang syudad? I-check ko na yung action Rex ha. Okay, ti budlay ni magtinudloanay mo, kita mismo bulig sa barangay 16 para nga maklaruhan Oo, ang manang pinaka-importante aksyon Rex, para kahit paano matagaan naman ni sweldo ining 47 tanan ka mga empleyado. 47 gali? Oo, 47 Mako barangay mo na tanod. yung ginagutom sina. Oo, barangay tanod. Mga cleaners. May mga pinahugay pa gani nga natabo na nagligad nga gabi na may gintero pang ano na da, baligyaan ni kagawad bla. Gintamang ko tanang aksyon Rex kay Kapitan. O pagkaroon tanang tiniruhay da sa barangay ante anong budget ko no? Ang budget niya aksyon Rex, ti amo na nang ginakulat nila nga plano siya. Sinong nila? Siya guro? Siya? O Ito yung hulat ng yapon na ang mga tanod, yung mga barangay official, hulatan Manila kung saan... way gid jang barangay officials kag mga barangay workers na way gid kabaton sang sweldo nila, may 3 months, may 6 ka bulan. Ano niyang 6 ka bulan? Ano ning mga workers na? Gani man, timakon mo na yung mga workers. Ti ano nga nila. mga workers ang tag 6 Tanod? months na? Barangay tanod. Barangay tanod? Oo, ang office personnel. Ang ibang pang empleyado, especially mga cleaners na sa barangay Abi. Iti, ang suno sa iya, gapangutang siya. Dugayuhum ko blasang pila ka barangay ganing syudad? 61? 61. Oh, 61 ka barangay, o bol di barangay 16 lang yung problema sa budget. Anong natabo niya sa barangay 16 yaman? Oo, no? Kung sa swertihan pa action Rex, sila lang way nakabaton. Di ganing barangay 16 Action Alvin? Kung going ka action Rex sa area sang ETCS to bala, Dampe, sa left side, dara iya maumpisa ang barangay 16. Sa Dinda Dampe? Sa may... ETCS, ano? ETCS to bala, Dampe action. Sa may likod? Likod na, nan. Ang Pro King Fisher, amo nang may kwanda, Pro King Fisher, amo na barangay 16 pa na? Barangay 16 pa na action Rex. Amo nang hasta na dito sa may likod bala sang Bureau of Fire Protection. Hindi ko lang minsindihan nga sa 61 barangay, 60 yaway problema. Ang iyaya barangay mo yung problema. Ano ginagkamaturan sinikap? Amo nang sakto nga po. Way labot ning online sabong? Joke lang na Action Alvin na. Kay gusto ta pa yuhumon lang si Kapitan kung iya gid man ni problema nga ang tanan nga mga barangay officials da alin sa kagawad sa iski chairman way ginaguro ka suldo da mga barangay workers da except lang sa tresurera sa kay sino to galing tresurer to? Si Rachel Hamandre. Si Rachel Hamandre, guro katilaw ni Guro Manning nga daw naghipos siya, no? Nga gahipos siya. Gani man, muna aksyon na Rex. Hindi na pwede may posa ni si Kapitan gid kapon ang na-interview ta nga ginpatawag na sila dira nga way sila masulduhan na ano pagkahimo sila nga pagka-kuan pa lang nga sang first quarter ya ang budget sang barangay for the year amo to na plaster na iya sang treasurer
kag sang Committee on Finance. Di paano nga wala yan maplastar ang Barangay 16? Which in fact, dapat 2020 pa lang pastado na. Ay, pasado na na-i-action, Alvin. Sugiran lang ng hindi wala nakagi barangay, no? Parang makaintindi. Pero parte sa budget pag sang at mo 2021, approve na inang budget kay gamiton ina for the year 2021 mo. Pero tikon wala sang budget na nagkatabo na das barangay na daman. Ginpamangko tani aksyon na Rex, sir, anong pagtratar mo ni? May politika ayhan sa likod sini? Siling niya aksyon na Rex nga hindi lang ko anay makakomentar ba. Paano magpolitika man? Paano magpolitika kay kung siya pambalo naraman sa grupo Progreso? O gani man, amo tong mambal niya kagina. Oh, di ko nara sa Progreso, mayo kun sa putian sa kay guro magkasiling ka daw politika naman eh. Pero ti kung nara ka man lang sa pulahan, ano pag nanong problema sang budget na ikaw ginamagkahusga action Alvin mo? Oo, kag kung aragin sa eskwelahan, dapat buligan man siya sa pulahan para makagawa ang budget. Sa ano? Ang budget. Sa ano to? Grupo? Budget para sa 2021 nga nilang para sa barangay. Sa pulahan? Oo. Ti araman sa pulahan, bla? Gani man, kung amutong hambal niya. Ti ko nara sa pulahan, di na ta na matingala. Ang pulahan gusto kwa na Grupo Progreso. Kay pulagid man si Mayor Bing mo. Ti kun puti, ara naman sa enkwentro niya, no? Galing ti ko mo nga ara sa pulahan, daw galibog ang ulo, nga nagklamo ini. May kung isa lang kabulan, yung diferensya nga wala matag sila, okay lang na. Pero mag-delayed sa anong kabulan, kag 3 kabulan, nga wala sang sweldo, wala sang kung ano pang ginhanayda sa mga workers kag barangay officials, nano pa ng rason-rason sang kapitan, nga way na sa magsinggitan niya. Gani man, amo ning isa sa mga bagay, actually Rex, nga gusto niya man gani iklaruhon, that is why buwas nga adlaw, 5 o'clock, iya man pag sa pulon man, nga iya sini nga mga empleyado, bahin sini Action Rex. Lang tawang buwas kay 5 p.m. o kung alas 5 sang hapon, iya pagamitingon din mga empleyado. Saan to? Buwas nga adlaw. Ano oras to? Alas 5 sang hapon. O sige, kantuan tanabi, kung anong mapabutsyag ya sina. Kagalang taon tagi ni Action na Rex. Gusto mo batian ang iya explanation? Pwede Ari ang pahayag ni Kapitan De Los Santos. From January to May, actually why na siya masilduhan, ginamatamatan ko lang na ginapangitaan ko nga mautangan. Ako ga-entry sa kwarta mo, nga ginahulam ko, panghatag sa ila. So, natabo nga sa nagligad, na hibaluan sa budget office nga ang amon budget nang way pa ma-approve. May mga koreksyon mong ginabalik-balik. May salig man ko sa tesorera ko. Every time na mag-communicate ang budget office akon, gina-remind ko man siya, please, inday, katui ang budget. Nga hasta subong kita, wala pa. As of now, ang budget namon, wala pa gid ma-approve kay nag-lapse na kuno ang hambal sang budget office pagkadto ko dito. Of course, ako ya gina-blame ko ginang tesorera ko. Kaya na lookout mo. But command responsibility, ako man Japon may ko. Sa linggo, I decided nga hindi ko ya mag-field doanay sa mga kagawad. Kay siya lang mismo gambal nga illegal ang pagpagawa namon. I-resolve na nanay. In fact, ang ako na atensyon yung tawag na ni Liga President Lady Grace Palien, no? So, sa silinggo, nanawag naman ng DILG sa akon, they gave me 10 days to answer. So, ara na. Pero ako yan intindihan ko ang tanan-tanan nga staff and workers. Ako nasubuan man ko ginapangitaan ko man ganin na idea. Pero, waay maplastar, kag waay man ang iba na intindihan nga ang budget namon problema pasubong. Ako ya gapangay ko jud dutay pag-intindi. No, na delayed tungod gaging question sang mga kagawad ang concurrence nila. At the same time gina-question subong kay ang budget namon. So pariya haway pagid tuod man ni. So i-approach ta niya as a challenge to correct. Iko lang 2 months nila nga ginapangita. Well, sa subong niya ang budget namon niya problema gid. That's why nga siling ko stop ko na yang ang amon ang mga kagawad.
And I will find a way gidya nga masulduan ng tao. Mangita ko ya pagi kay ansirabul ko niya sa ila ya directly ng responsibilidad ara na sa akon. It's one of them intindihan ko na. Ako ya may obligasyon ko sa inyo. Sulduan ta kamo. Sa Domingo ma-meeting kita. I'm hoping gidya nga ma-resolve tanitanan. Buligin nyo ko, pangamuyo, nga makakita ako sang para sa inyo tanan. Ako ya, bisan sino magmulay sa ako nakatao, tuod man nakagindi, ginabatong ko na yan. Part niya sang ginsulod ko yung problema mo bilang barangay opisyal. Aksyon na Rex, kabahin gina. Ti okay man nga ginsulod mo ang kasubong sinang obligasyon kapitan, pero ti tamdon mo man, no? Hindi lang ikaw ang nagakaon mo, may pamilya man nga nagakaon. Kung kaya sang barangay nga sulduhan, i-hire. Pero kung hindi kaya, pang disugan na lang na tanan. Amo lang ng advice ko, kapitan. Hindi na kita magpaobra pa kita. Para matalupang danman sang syudad, sang budget office. Anong problema sang budget na natundira sa barangay 16? Amo nang unang question mo. Questionon tang barangay treasurer kung bala ano ang problema gid sang budget officer or budget sang barangay nga wala maaprubahan ni Axel Alvin. Correct, aksyon na Rex, and let's see by tomorrow kung kuan taman ang Ano nga ti pwede lang iahambal tang way maaprubahan sang budget kay may problema. Anong problema sang barangay? Anong problema sang budget sa barangay nga hindi makoreksyonan sang barangay treasurer ni? Na, isa pa na aksyon na Rex. Mayo kung bago lang na da si Richel nga ina. Bago lang na da sao. Kagantis mo na papungkol, may ideya na sa budgeting, may background na budgeting, kay balo na siya sang limuon niya da. Tinga, pang, hindi ko maintindihan kung nanoning barangay 16 nga ini, pero may baluan ta na buwasa. Correct, aksyon na Rex, and let's see, no? Kung ano pag inang ila sining move by tomorrow, granting buwas nga adlaw, magpakigsapol man si Kapitan De Los Santos sa iya sining mga... Ano pang sa pulo niya itong ginagutom na to? Basi igusab siya? Ti kung ginagutom na to yung empleyado mo, tipunon mo pa? Ano to? Kung ginapangitaan niya hulman? Hulaman niya sa ano to? Maghulam ko ti 5'6". Ti sinuma 5'6", sina ang barangay kapitan o barangay officials masaka sina? Oo. Di ba na pwede mangulam ka nga wala sang tubo, wala interes aksyon Alvin, di ba? Oo, 5'6". Ang may wala na makapahulam, 5'6" lang, kunti may tubo. Oo, kung sa iban abi nga financier, may pilaman ka percent. Di man na siling ati hulma lang na yung kwartaw. Hindi na pwede sa karon niya nga tiyempo. Bisan 5 sentimos may saka na. Ti ang interes na din kwao na. Na amo ng mga bagay nga Sa sweldo sang empleyado, sa sweldo sang barangay officials, nga sa tinor sang hambal ni Kapitan siya iyang nag-aabaga sang problema. Oo. Kung sa bagay, yagid man na diretso mo, ina kung may personal ka nga kwarta, Kapitan. Pero kung hulman mo iya, kag interesan mo panada, or interesan sang nagapahulam sa imo sang kwarta, ang kwarta sang sweldo sang imo mga workers, na wagid ka rason-rason na Kapitan, Usisaon tanibay tomorrow. Usisaan na bi aksyon Alvin tol idada gagang barangay ang budget officer blas ang syudad ta ito kibagon sinong budget officer kag lantawang budget sang barangay 16 kun ano ni. Yes, aksyon na Rex. Rest assured, no? Tingwaan tagid diya. Itulin ko ni sa imo ha. The investigators. Nan. Kabudlay man nga sitwasyon niya nga. Gani man. Di kung magamusin si Kapitan mas kaluluoy. Pero mas kaluluoy ang ultimong tao nga nagatrabaho sa iya. Correct. Barangay. Oo, kay Makinig Subrok 40. Kay kung hindi manikasog ang tresorerya, ang kapitan ang next among manikasog ni. Wai man isang iba niyang barangay kagawad ang tinisiling nila, ti okay lang kami diya. Kapin pa may obra, ti sige, okay lang kami Pero papel sang kapitan kag tresorera nga magpakigangot sa budget office ang syudad. Kung nga nadilatar ang pag-approve sa ila, kag kung anong problema sang papilis nila, why ni mga resibo? Isa
pa na, no? munang question da. Usisaon ta. Nga nalabutan ng wala resibo, kaya ambal kagapo ni kagawad to, sa papilang kuno ginapapirma. Atod ka. Ayo. Sige lang Masunod Yes, tagid ni basta si Kapitan Lidiglace Gonzales gina-challenge ta kay ga monitor ni subong si Kapitan Gonzales mo gina-challenge ta Kapitan bilang representing sang liga ng mga barangay sa council at ipanuntaning problema sang barangay 16 no di ta pagpabayaan. Nan, amo nang importante man aksyon. Buligan ta ni. May giya. Buligan ta ni kung anong problema nila. Kiti nakataya man dingalan mo, barangay 16. Kung wala barangay 16, dulaon ta lang ng barangay 16 mo. Unta na barangay 17 na lang Taho na lang. Just na lang ta sa isa, no? From 15 to 17. Kabudlay nga. Tinaganong iban nga mga barangay official siya nagipos. Nagsipos man. Tiyan mo ng problema kay kung dampig ni sila sa barangay kapitani kag treasurer ne, nag-ibwal na ning mga barangay officials kung pamultikay ang ila, ti may rason man sila kiti wala sila yung masulduhan mo. Correct action Rex, no? Let's see, kung ano man mangin dangatan sila. Basta promise mo buwas It's a promise. Aba. Okay Hindi ka magkabalak ka sa maabot. Hindi na. Sa maabot nga. Eleksyon. Pasaliga lang sila. Amo. Pasaliga lang sila. Importante nga, tanigi pamangkot mo to sa galikon din sa nga grupo. Hambal niya pulahan siya. Asiling no? Oo. Nalipat ko uli, nagsiling to sa pulahan siya. Oo. Hambal niya pulahan siya. Sige pulahan ka siya. Atong buligan talang ni si Kapitan Kaya tingato ni para man ni sa taga barangay 16 mo mabuligan tagid ni guro mapakigangutan taning budget officer ta sa Mandeo. Tingnan ang tagid ni action na Rex para masolbar man ang problema sa mga empleyado of course sa kung may away da sila politika yawayon nyo lang na. Basta hindi lang mapiktuhan niyang panghimaryo tada sa barangay 16 bla. Correct action na Rex. So, maning balita sa nga patrol. Ano itong galing na strafing to? Ginpamanggutan na si Kapitan Action na Rex. Sa strafing, angot diri sa pag-strafe, panglutang dito sa Puluyan, Abi, ni isang pamilya ni Kagawad Stella Mesa. Din, sunod diri kay Kagawad ano to? Kagawad Stella Misa. Kagawad Stella Misa? Oo. Pamangkot tayo ini, kagin malabot tayo ini kay Kapitan Joseph de los Santos. Sa iya action na Rex, nga personal pa nga nagtawag si Kapitan o kung rather si Kagawad Mesa sa iya kag nagpangayo sa bulig gilayon nga responderan sini action Rex po do mga kagawad ginupdan niya pagani po action Rex going sa area sa police station number 1 para magpa-record action na Rex. Nag-upod pa siya? Nag-upod pa siya. Kaya nag-upod man siya sa investigasyon. Isa sa mga bagay kay ang investigation yan na sa nga kapulisan. Pero ara siya nga nagiyaman kay Kagawad Stella Misa Actionarex. Anong ilan nga investigasyon Magadepende man Actionarex sa kanya. Huwag tagali mapagigangutan si Saruna kung ano ning latest nga update check ko ni siya action na Rex kay ini ginpalapot ko man ni sa iya action na Rex ini ginaligar nga pag strafing sa Puluyan diri ni Kagawad Stella Mesa action na Rex. Sige. Report sa nga patrol ang ka-action nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige sa Lunes promisa namon ni Action Alvin Graba buligan tang barangay 16 no. Kung kinanglan nga masulduhan ang mga pumuluyo dira gapati kitang matagan solusyon ini kung legal ang ang pag-process ang budget para sa sweldo nila sini lantawon ta kun anong mahimo no by Monday. Buwas may hinunanon si Kapitan sa mga barangay workers sa dira, mga barangay officials sa Paguro,
kay parte sa budget lang taon tani kagibaloon tani mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligidang sa report ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center, life extension na Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras, kadtuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa suporta sa mga hotels, restaurant, kagiban pang mga negosyo sa syudad sang Bacolod. Ginpasalamatan sa lokal nga panguluhan sang syudad angot sa pag nagapadayon nga vaccination program campaign mga kaaksyon. Yaring report ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Ini nga virtual meeting Action Rex in patigayon ni siya kagabi upod sa mga business sector diri sa Bacolod nga ginabuhilugan sa mga tagiyasang hotel, restaurant, kagiban pang nagabaligya blog ko naganegosyo. Agod nga makabulig encourage sa mga Bacolod noon nga magpabakuna kay ang naobserbahan sa mga Action Rex ay nagjutay na lang nagpabakuna nga nagakadto sa mga vaccination center sa diin na karabanan diri ang reason niya sa mga barangay pagod nga tiyang mga tao kung mga residente wala gyapon action like sang willingness kapag magpabakuna abisar nga may aras ang available vaccine. Now, mismo si Mayor Diaz, upod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, bulig sa sining meeting sa rin ang final listing sa sining mga hotels kag restaurant kag iban pagid nga negosyo ipagwa ipublish ang PIO in the coming days kay ini sila maghahatag sang diskwento kag iban pagid nga mga babies mula sa mga fully vaccinated nga mga Bacolod nun kag bisan gani ang hindi Bacolod nun pwede maka-avail diri kung magkadto sa Bacolod magkaon sa restaurant pagbakal sa mga mall kung may ara sila sang vaccination card nga fully vaccinated na. Now sunod diri kay Vice Mayor Elcid Familiaran, tanan nga strategy subong especially sa IATF kag sa EOC ginahimo na nila Action Rex kay ang target sa city among pagtinguha nga marabot gid ang herd immunity nga kinahanglan mo ang makapabakuna kapin pagid subong kay ti ko madumduman problema man gyapon kay nag back to square one para sa mga barangay naman ang registration for minors ka 12 to 17 years old. So nagalaom si Vice Mayor Elcid Familiaran kay bisan pa man nati pasalamat sila sa full support sa business sector pero kung ang pumunuyo gidiasang ganda nga magpabakuna isa ini komisyon siling yan na dapat buriligan taman. In fact may panawagan gani siya sa mga nabakunahan na magbulig man encourage kag paibalo sa ila siling mga tupad balay dira mga himata kung ano ang epekto sa ila kung may aragin man kay silingiti lagin man sa nag-experience sa mara ingid o tuman na side effects sa siling bakuna.
Kung magpadayon ini nga sistema sila ti madugayan kita na magabalik sa normal na pagpangabuhi diri sa siyudad sa Bacolod. Yari ang parayag ni Vice Mayor El Cid Familiar ang among tagpamuno sa lokal IETF. Nga doon vaccination daw nagawin siya. Ang number of persons na nagpa-vaccinate nag-adutay. Encourage natin ang business sector to participate sa aton campaign program. Actually, voluntary man lang on their part. Damo-damo actually nag-lead ang call ni Mayor. Damo-damo siya nag-cooperate. Diba may mga freebies na ginatag or mga discounts, no? Kaya kung vaccinated ikaw, sulod ka ng mga discount. Ang PIO, ang final listing ginabalay, i-publish na yung mga businesses nag-offer ng discounts, hasta hotels, no, for those na fully vaccinated. Any person for that matter na magsulod ka sa restaurant kung fully vaccinated, ikaw, na may mga discounts ka. Maski hindi ka sa Bacolod. One way ni siya to encourage ang aton constituents mo itong pabakuna, na magpabakuna. Isa na di ko mag-travel kasi way ka na RT-PCR test. Okay. Kaya kadamo pag-ibula sa way gapati, way man ta nagkulang sa pagkampanya. At tiyan mo na siya ang problema na ito. Actually, I'd say moderate listeners and viewers wala pa pa-vaccine. May sargid talawid, no? Hindi sa kabalik sa normal nga pagpangabuhi sa diyang ekonomiya na hindi ni kabalik. Kung hindi ito tanan magpabaksin, kung ito malabot ang herd immunity nga ginasiling, o pitasin ni tanan ang mapektuhan. So, sa nagpapavaccinate na, testimony niya sa wala pa. Kung anong side effects sa inyo. Kaya wala gid sa side effects except for a few na mga mild mo lang gani. Ano na sa next kay ang real time sa mga cases sa Bacolod, actually sobra isa kagatos na as of 11 kainamo nga nabaton ni Vice Mayor El Cid, meaning mataas gyapon kung COVID cases nga na-record sa Metro Bacolod. Ang ato lang panumdum sa talandala nga ang super fiber nga mo ni siyempre yung quality ng makabulig na bilang kulong cleansing, isa ini ka produkto nga imo sa nanarisaring nga mga utan putas kag mga berries, masovot fiber nga ang tinutuyo nga limpyuhan ang imo sinikulong kung tinay agon mangin maayo ang imo pagpamuhin. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang kaaksyon nyo, aksyon na tayo pala na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na tayo hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Una sa tamang serbisyo. Luwas ini di Tribayo, mga kaakson ginarekomendar ta sa inyo. Ginatulong sa inyo sa Kalwan sa Santon Plaza. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasan. Kakaspugod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, ang mahitong nga ilong. Uran ginabalak na, minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton, mga balita nga
wala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pamaskwa sang ERB. Dali lang mga kaksyon, standby. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat gid sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Ayos, sige sa pamaskwa sa ERB, mga kaaksyon, ha? Sinuayhan mapalaron sang 500 pesos, mga kaaksyon. I-check ninyong inyong mga cellphone dira kay ginadayal na mo ng kutob sa may mga interest diri. I-check ninyo ang inyo sining nga mga cellphone kay tirahon ta ina dugay-dugay sa aton sining nga pangalagad. Kay Jinky Dialagdon may lang nga pamati inday Jinky. Salamat gid, no? Kag kay Nora Agravante sang Himamaylan, kay Tidi Toquero Sr. sang Barangay Sagasa, Bago City. Kay John Resisio, may lang pag-monitor. Jody Florentino, salamat gid from Zuzan, China. No? Kag Manilo Kiasa, may lang pag-monitor. Siling niya basi sa dahon, saging perma, nagaperma. No? Manilo Kias. Ana Sinoro, ara na siya si Eli, paring Ililopo. Action Rex, good noon ang budget for hall. Ara na inaiya sa, ay, nano daw kalayo, how? Basi gin gasto ni Kap ang budget nila, da? Ayo, sige lang basta buwas mabalang gid na. Daligid lang kay ari na nga tol sining winner ho. Hello, Mayong Odto. Hello? Hello? Oh, Mayong Odto. May Odto, Oh, 56 anyos ikaw, sir. Oo. Taga First Road, Borgo Street. Alapit ka lang di. Sa Barangay Villamonte. Oo. Ba, tiga pamati ka da Bini Subong. Oo. Si Benny Miravalles Jr., no? Hindi ko magpadugay na kay manghatag ko 500 pesos. Kung masabat mo akon nga pamangkot. Ari lang pamangkot, kuha nung extra na Mondre. Anong mabatian mo sa mga reporter tapos nila report? Una sa radyo, sa Bacolod, Aksyon Radio. Daw ginsuli mo, liwat tabi, una sa balita, una sa... balita, oo. Oo, liwata na bibi, nibi? Una sa balita, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bao, ginkulangan mo naman. Sige na lang Basta congratulations, sir Congratulations, mahatag ko si mo 500 pesos Hindi ka na mamati sa iban Hindi ka na mamati sa iban sa Aksyon Radio. Kalang mamati, okay? Ako di ka bantay sa kwan ni Boss Ruben sa kwan. Ni? Boss Ruben Marcelcio, sa iya nga luti Okay, ara ka dagali. Sa Tilisa, Good. Sige thank you gid, sir. Okay, Thank you gid, Sir Bini. Salamat gid. Anong pabutyag ta, sir? Ate, mayo man matay ka mo sa Aksyon Radio. Kaya mga pa 500 ka mo Ayos Sige, Sir Bini. Congratulations. Salamat gid. Okay, salamat. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1.
Grabe, congratulations kay Sir Bini Miraballes Jr. Siyang winner naton sa aton siling nga sa pamaskwa sang ERB. Sige, ayos, congratulations, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagtuan ta rin balita ni Aksyon na Marlon Ninubiya sa Kapitolyo Provincial. Gayuhom ako O sige na lang. Sa Kapitolyo si Aksyon na Marlon Ninubiya fly infestation sa 36 ka mga poultry farms sa Negros Occidental na resolbar na kuno-suno sa kay Gob Lacson. Dining fly infestation ni sa mga poultry farms ni sa bagong area. Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod or sa Kapitolyo, we have Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon, Mar. Tugal kagin anunsyo ni Governor Bong Lacson nga napaganhaga na man ang problema sa ginatawag nga fly infestation. Ay libinigit ining pagpanong sa pila sa ka mga langaw, iba sa mga insekto, pila ka mga poultry farms sa Pugos nga Negros Occidental. Ako pa daruman nga sang nagligad nga Agosto 10, si Gov Lacson ang nagpapanaog sa Executive Order number 21-41 nga naga-implementar sa ginatawag nga biosecurity measures para nga mag-control o kung ma-eradicate ining ginatawag nga fly infestation. Sa sunod sang pila ka bulan nga implementar siri naging maayo ang resulta kay based sa report nga sumiter sa provincial vet fly control team may 36 ka mga poultry farm ang nakakomply na gidman o sang nagkakaiko nga mga requirements kag nasulbar na ni ang problema sa fly infestation sa ila sa mga farms kabangdanan nga naisyuhan sila sang compliance certificate. Ang inspeksyon gin patigayon umpisa Agosto Oktubre sa Septembre sa nga tuig 2021. Kundi po silingon nga tarang-taranggit nga poultry farm ang naisyuhan sang compliance certificate. Abangod may ara sang nabilin nga daw ay maka-comply, no? Ang hambal ni Provincial Veterinarian Dr. Rinante de Sanda may ara sang mga duha ka mga kung pila ka mga poultry farms may ari diri sa area sang Alangilan kag may ara dito man sa area sang Northern Negros. So kung tagaan sila sa dugang nga time nga i-comply ang nagakaiko nga mga requirements nga may suhan man sila sang compliance certificate. Nagligad nga September 6 sa Capitol Social Hall sang Provincial Capitol nga ginapamunuan to ni Governor Bong Lacson ang ceremonial launching sa Provincial Fly Control Program and Consultative Conference. So galaom ang Provincial Veterinary si Gov Lacson nga dili madugay na maduguyan ini maka-comply na sa mga requirements para nga dalayon nga masulbar kining problema sa ginatawag nga fly infestation. Yari siya Provincial Veterinarian Dr. Rinante de Sanda angot sa mga wala maka-comply nga poultry farms. Kung hindi ma-comply nila, hindi sila pagkatagan sa certificate as basis sa ilang next nga loading sa ilang integrator, no? Ang integrator amo na ang naga-provide sa ila chicks, no, feeds, drugs. So ang tanan ni nga mga procedures na kasugtanan ni with the farm owners and mga integrators in the barangay, no? Ang barangay has to issue man sa barangay monitoring clearance. Kaya kung may reklamo ang barangay, isa naka-basis na ton sang monitoring sang ining implementation sang EO ni Governor na implementar sa Provincial Vet Office. Base sa report namon na isa di sa Langilan, ang isa sa somewhere in the north, no? Ang gina-evaluate na pinabalik-balikan na sa ato nga team. Kag eventually, ma-comply man nila, that's the time nga mahatagan na sila sa compliance certificate. So, it's the work of the office nga balik-balikan. So, anyway, pero sa amon evaluation for the past 3 to 4 months, nag-comply naman and institutionalized na ang system.
So mayo ini nga balita para sa Negros Occidental, bangod ang probinsya ti kinakabig bilang primary agricultural economy, isa sa mga major poultry producer sa Bogos nga Western Visayas. Report kay kan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Rod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Brian, aksyon na Eric, kag aksyon Roger Gotib, standbayan na inoy. Sa inyo sining mga balita, daw pikiti kita sa orasan naton mga kaksyon. May tisi anay ho, tisi, no? Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalot na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ayos, ayos. Sige, tamyaon tanay niyo. Sanday Imbong Jocampo, no? May lang pamate ang sweldo sang kagawad kag personnel ginkuha na ya sa 55% sang budget. Hindi pwede nga kapanweldo sila, magluwas lang kung may cash advance da nga masitol sang kuwa. Gani man. Ayo. Sige, salamat gid kagawad Imbong Jocampo. Mr. Milili Oligo, may lang pamati Noe Erwin de Catoria Gonzales, salamat gid. Nona Agravantes Tel Monitoring, thank you gid. Salamat gid
Jan Acosta, salamat gid. Dali gid lang nga kay pang lantaon to diyan ay siling ni Sir George Gargasiran kung wala pa ginreklamo sa mga barangay workers, wala pa sikap patawag meeting para ngitaan solusyon come to think 3-6 month. Wala sweldo. Ganin man. Rochelle Polincio Susana sang barangay Pandanon DSB. Jamel Florendo kay Ging Alib, salamat gid halin sa Maxameya Medical Villamonte. Ayos, salamat gid Ging Alib, no? Okay, sa kay Pinidari Mond, may lang ang pagpamati kay Lula niya Erlinda de la Cruz sa siyudad sang La Carlota. Okay. Kay Ligrit Manser, Hil Javier, Biyad Jonathan, sa kay Dennis Richard Tiboroma, kag Ma'am Vanessa Mayo. Kag daligid lang nga kay Chicon Tadeana, Ernesto Paul Parinio, may lang nga pagpamati, Ernesto Paul Parinio. Inday Blasa. Okay. Janet Made Kayaw, no? Nagapamati ko di sang programa mo, Aksyon Balita, Banat Bulig. Nagakondolence lang ako sa pamilya Mid sa pagtaliwan sang tiyo ko nga si Joel Mid sa Losoriaga Sayo. Nga nagakondolence nining Mid Kayaw. Bite Santero, Tagalagasan Ubaya. Thank you, Gid. Barrio Garay, salamat, Gid. Niel Brian Balues, thank you, Gid. No? Lisa Monte Castro, salamat, Gid. Tungtung Pan, sang Exodo Security Force, tamiyaw lang si Cap Ernesto Torres, Cap Corporal Michael Bryan, Salvidio, kag General MacArthur. Ay, perti. Madam Berhinia San Antonio Penda dala sa Celine Homes, may lang pag-monitora. Paring Benji Pelisario dala sa Montalban, Rizal, may lang pag-monitor. Kay Joy Ann Parpado, salamat kay Joy Ann Parpado. No? GC Rombines, sara naman siya. Na-check ta na ni Kayna. Alfie, okay. Nabasa ta na ni Kayna. Sige. Sa iban pa naton nga mga tagpalamate, ilang taon to diyan ay sa dalaw mo. Okay na. Sige. Daligid lang mga kakson na sanbayan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang naawan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name naman amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo din po dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatamo bisa nagtamo dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols.
Pamasobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon na ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Wala ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige sir, relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag drang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwin ni preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1.
Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1! Inikilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad kadtuan tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office si Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa minor de edad nga babayi kag isa ka lalaki dakop sa checkpoint sa syudad sa San Carlos nga may illegal nga drogaho kag armas lutang kag lalaki ginbuno sa ilimnan Pilason. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Nokpo. Aksyon Brian. Action Rex preso na sa San Carlos City PNP Custodial Facility ining isa ka 27 anyos nga lalaki samtang ining babae naman niya na nag-edad sang 17 anyos gin turnover na sa 30 dito sa DSWD. Ining duha na dakpan kagabi sa ginpatigayon nga checkpoint sang San Carlos PNP dira sa CL Ledesma National Highway Barangay 2 Ciudad sang San Carlos mga alas 11:50. Ang nasabit ka mga suspitsado sakay ini sa motorsiklo and sunod diri sakay Lieutenant Ruby Orita ang Deputy Chief of Police ng San Carlos PNP. Ang ining mga suspect luyag pa kuntani mag-U-turn pagkakita nila nga may ara sang checkpoint pero nahingagaw ini silang malagas. Action Rex kag nadakpan gin paalsa diri ang ilang sining bayo labi na gid ining lalaki kag nagkanahulog ang balor 272,000 pesos sa ginapatihan siya buwa mo ng market value niya. Isa ka kalibre 45 dala ng magazine diri kag ang tatlo ka balang nga wala pa nakalupok. Lakip man nga nakuha sila poder ang isa ka cellular phone kag ang ginsakyan nila nga motorsiklo. Dugang padri ni Orita ining babaye ara gali sa ila sining drug list ini. Ining lalaki iya wala pa. Pero suno sa lalaki kun nga may armas luthang edi siya kay protection sa iya kaugalingon nga naga-deliver sang illegal nga droga. Wala man sa iban nga trabaho nga lehitimo. So, amo na ang nagkalahinabo karon ginaprepara na ang kaso batok sa ila. Ining kaso nga pagupot sa illegal nga armas luthang, illegal nga droga, kag nakalubag pa sila sang curfew dira sa syudad sang San Carlos katilas 11:30 na or mga 50 nagluntad ining nasambit iya nga pagkadakop sa mga suspitsado. Ining pangunahan sa aton operation officer Police Lieutenant Brady Sarula dito sa may Avenue National Highway sa may Barangay 2. Nagtukang nag-adi ini ang duha ka suspitsado ang sa isa ka motor. Wala sila katalupangod niya may checkpoint sa unahan. So, pag-turn sila, mabalik sila, kaso nakita na sila sa aton nga advanced security sa
van daw. So dito sa pag-isa sa ilang t-shirt kag mga bulsa sa ilang pantalon dito kag nahulog ining kwan no ang mga illegal nga droga nga nakuha kagabi kag may dala ini ang lalaki nga suspitsado sa isa ka sling bag kag nakita ay open lang siya nakita sa aton nga personnel nga may armas sa sulod. Action Rex ang palayag ni Orita angot sini. Gin-turn over nilang babae dito sa DSWD pero ginapasecure nila sang birth certificate ang family sini. Kaya nagaduda sila base hindi ni minor. Kaya kung hindi ni siya minor, kwaon ni siya dayon kag iprisuhon gidya sa custodial facility. Action Rex. Samtang dito naman sa syudad sang Silay, kagabi man yung mga alas 7:40 nagluntad. Isa ka lalaki dito ang nag-ulo-inom ang ginbuno. Dira sa may Eusebio Street, Barangay 3, syudad sang Silay. Sa din, ang biktima, dire ginkilala sa kay Alex Bermudez, 26 anyos, taga-Purok Malaparon, Barangay Zone 12, syudad sang Talisay. Ini siya. Sa pag-imbestigar sang Silay PNP, ining biktima nagapungko sa isa ka lamesa, may upod nga isa ka babayi, hinali lang nga nagabot ining o nagpalapit ining lalaki sa table niya nga suspect nga wala pa makilala kag may nagasuksok sa jacket nga may hood. Hindi siya masyado makita dito na nga ginbuno ini siya sang pila ka beses nga karon tining biktima yara ginabulong sa hospital. Isa ni kay Lindan dira sa may Binox Restobar na dira nagluntad ini kagabi. Ang kapulisan karon ginausisa pa kung anong motibo sini kag kung ano gid ang pinasalikod sini sa pagmuno sa biktima. Balita gikan sa Nugpo. Action Brian mo din nag-report una sa balita sa Action sa Bacolod. Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga Kaksontal Life Extension Vitamin Tuwantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Maki-update kita sining nakabunggo sa siyam katuig nga bata. Hoti ang hepe sa Police Station 8 nagpadala na sang request taga Isano City kag St. Francis Building agud nga malantaw sa CCTV para makilala ang salakyan nga nagbunggo kag naglasak sa siyam katuig nga bata kagabiho. Yaring development kag follow-up report upod kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Action Rex, happy birthday. Ayun di purma. Thank you. Thank you. Happy birthday kay Third Kantong. Oo, kay Bibi Third. Happy birthday. Kay Toto Third. Kantong, happy birthday Toto Third. Tayo lagi tada. Ara dugay-dugay. Ayun di purma. Pick up na. Ba, 40 Sige no problem. Pa, dali-dali ko tukod pagkati dapat schedule 4 o'clock. Sige ko 1 o'clock dapat solve na datanan, no? Ba, 40 ba? Karambula na-solve man na. Solve man na. Kay birthday ni Third Kantong, no? Ba, 40 Sige kung may padala ka mo, hindi kay Rex Kantong, ako kay Third Kantong. Ayun di purma. Ay, si paring Alan Navales Galio.
May lang ang pagpamati kay paring Lana Vales kag ginatamyaw ya si Primo Yamunching kag John Cordoba sang Kabangkalan from Primo Lana Vales. So, Sige, Primo Alan ba? Ayo di purma. Pagbalik ako nung may kalamay mo. Ba, di mas kubago naman ang ubos yung resistensya. Laban Laban. Muskubado lang Muskubado lang. Hindi lang puti, blang kag hindi lang pula, muskubado lang pre. Muskubado lang Taga 5 ka kilo siguro, pwede na. Ayo di purma. Parang daw low sugar. Para low sugar Oo, kung daw init na ulo pa pre, work clock, okay ba? Ano? Work clock. May work clock na. Oo, ang dako-dako bla pre. No? Ayo di purma. Hindi makulintas ba? Oo, pare. Mayang uktor na kay pare Alan na Vales. Mayong udto pare ko ya. Monitor monitor sa subong Yes. So, kay Kwanda kay Kagawad Jofred kay Chad Periana. Kagawad Jofred kag kay Kapitan Chad. Naka-recover na sila kuro nga duwa ko resurrection. Oo, nagmatamat na sila pang libot sa Barangay Manila. Oo. Naka-recover na siguro? Ati na pandidi, kasi daw nagbigay pa tangos mana paring nuno iya gisando ya? Ati pa rin nuno, ba't ka kabatsyag na sa? Nakabatsyag sa sang? Sang kasagkag... Ayo di purma. Ara sa? Mayong udto ko no? Mayong hapon ko no? Sino? Alin sa iya Parin nuno, rasa? Oo, mayong udto ko no. Parin malapit sa Ginji, pre. Tiway pa di siya. Away pa sa Kawayan. Sa Kawayan pa sa iya, sa Maniling. Sige na. Masiko nung magkapabakulod siya. Mahapit siya. Talaga lang, pre, kasagkag pasayan, kaya kami nabalas ang kanon ni Parirex. Ayo di purma. Doon mo amugid ba? Kanon ang amon, pre. Imo pasayan, kasag, pre. Solve na kami na Parirex. Solve na kami na, pre. Pasayan na kami na, pre. Okay na, pre. Joke lang na, pre. Joseph Chuwada ka kay Toto Manuel Coda. Nan, mayong udto lang sila. Mayong udto na sila ni... Mayong ginigurong pagpaniaga nila. Ha? Kaya palo paniaga na. Nan. Kaya iti sa guro subong kung kapaway-way. Laban ni? Kapi-kapi sa guro subong. May inog gigop sang kapi-kapi pero lang da sa sa Ginji may chimpo. Oo, nami ka chimpo no. Daw nag-ugyon din sa birthday ni Third, no? Ate, why na iban mo? Ayo di purma. Matamat na ka mo, ha? Ay, Bertie. Tinanong latest ni isang nabungguan niyo? Ay, di, so Kaluluoy maning siyam katuig nga bata ni. Nabuligay sa mga bilog na puwersa sang station number 8 na led by Police Major Jory Puerto. Why ni upod ang siyam katuig nga bata gabi, Why ni upod action Rex Guru Pata? Hindi ko may upod Guru, kasi nadala sa amin Guru. Gani man. Ang biktima ni siyam katuig ni Idan Rex mo. Si Kian Aguda, taga Purok Mahiliogyon, Barangay 35. Ang suposi ni Rex kay magluwas laging bungguan isa sang puti nga van to nga NB 350. Paglapogi ginlasap pa isa sang duha ka salakyan action Rex. So kung isipon tatlo ka salakyan diri ang involved. Una nagbunggo kay Kian Aguda paglapogi dalan spiya may kapadulong ang duha ka salakyan tinginasak kini sa Rex. Sang duha pagid ka mga salakyan nga subong gina in fact, inilang aga nagpadaranas ng request si Major Jory Puerto, hepe sang station number 8. Request niya sa tag-iya sang ako sa management sa Gaisano City Mall. Nadira natabo ang aksidente sa Tubangan gid mismo. Daral na nata kag nagpadaraman sa sang request action Rex sa management sang building dira nga posible basi may ara man CCTV para nga makabulig-bulig identify sa salakyan nga una nagbunggo sa katuig nga bata kag ang naglasak pagid nga duha ka salakyan sa biktima action Rex.
Nasunod sa kay Puerto nga ining bata gali ni daw miyembro ni sang rugby boys mo. Actually like kay masami na sila kapasaway sa sinangadalan kung gabi. In fact kung kisagan ni Axorex nagahatag na sila problema dabla sa mga riders, dabla sa aton nga mga delivery ni bla. Kung sa kapangayo kayo, kung sa apusar man dira. Ining kabataan Axorex pasami ning ginaragas sa police naton every time nga may mga call sa station number 8. Kag mag-responder sila ni ang masami ginaragas ng pulis naton, no? Drug star sa may area sang barangay 35 kay dra na sila galusot ayon sa may likod sang Quezon City. Kapalakas sila pero may kag kada gabi Axorex do halos do rumbuhan das kabataan ang inang lugar dati kagabi siguro na timingan jed nga may nagahagunos nga sarakyan nga muning una nga nakabunggo ang puti nga van nga NB 350 sakay Kian Aguda kag paglabog sinite mo ni masubok pagit kay may nagapadunong pagit kadua ka mga salakyan mutong ang naglasak pagit sa siningsan katuig nga bata. Yari si Police Major Jory Puerto sa atong sininga interview. So, partner, subong nag-request kami for appraisal sa CCTV sa mga establishment na may nakapag ng CCTV na McDonald's sa Philippines. San Francisco dito okay sila mga CCTV. So na sa mga authority na submit sila request para ma-check yung CCTV para makita na kung ma-notify itong ban na nagbunggo sa ating na pag makita ito ang pag-iayos yung ban ang dua pagit na nagbunggo ng dua jadi doon na takan siya ng kadua nga umunggo na siya sa ban, nagtabog sa tiyak na leg, nalasakan ko ng dua kasalakyan. Sudo sa nakita. Okay. Ining dua kasalakyan, sir, nga ulihin nga naglapsak sa iya. Ano nga klase salakyan, sir? Wala man specified ano sa ko, dua pa kung mga naglapsak siya nga agwa sa tawag na rin. Kaya naman kung kita tawag na ban mo. Kung tabog sa tiyak, amo na natakan sa dua dito. Na sa panik na side-side. Huwag di sila sang witness ka naka-description sa tong ulihin nga duwa nga naglapak sa bata. Ang mga grab rider is makdo pala. Abin na ganito nung isip lang nalpakan. Uy, yun sa buong nila yan nga bata. Ang nalapakan ng duwa nga nalapakan. Yes, di parang na bata ulit. Oo. Yes, oras ang gabi siya na magkabataan para sa siraw. Amo na sa mga gabi dito ng kabataan, mga pabayaan sa mga iboy. Isa maging factor ng polis na dinaragan sa likod sa Quezon kami tapos sa media. Kaya di karagan sila mo sa barangay sa Quezon sa dito sa Sintang. Okay. Kaya bisa magtabot ng polis na fight na kung ang polis na palagas pa. Kabataan ng sama ng kabataan. Yung responsable ni mga iboy nila nga wala na natipon ni Kutrano. Gani. So kapag pa sir makonsensya itong mga driver sa salakyan nga involved sir? Yan binasa ko sila kung dapat kung makonsensya sila monitor ko magiging dito tayo ang mata para matalutin ng bata. Sir, sa po sa panayagan ni Police Major Jory Puerto ang hepe sa station number 8 so hopefully matagaan siya ang police station number 8 nga makalantaw maka-review sang CCTV dira sa may St. Francis Building amo man sa aturangan sang Quezon City Mall na dira natabo ang ining insidente kagabi dira sa nasambit nga lugar. Update ka mga balita kikan sa Bacolod na City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Manpano ng report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Katuan tanang balita ni aksyon Roger Gotib mapakadis kita. Ini nga balita ni aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa sining 21 anyos blaho nga arestado sa kasong paghimulos mga kaaksyon
Sa syudad sang Sagay, isa man patay, isang pilason matapos mabungguan ang magbungguan ay ang motorsiklo kag tricycle. Pwede man nga mga balita ba? Ibalon tabing report ni Action Roger Gotig. Sa Cadiz kag Sagay area, Action Roger. Action Rex arestado sa katapos sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz ng isa ka persona matapos inisya na kapakasubok sang kaso nga pagpanghimulos. Nobel recommended hanggang paraog nga warrant of arrest sang RTC Branch 16 nga kapit sa September 9, 2021. Bato kini sa suspect kag gikilala kay John G. Francisco Idelpin, 21 anyos sa edad, kag residente ini sang Sitio Lagatan, Barangay Tinampaan. Pero sa report, tinalitang adlaw, alas 3:45 attack na ginoperate ini sang mga katapos sa kapulisan sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar. Ini siya ang nagapangatubang sa kaso nga pagpanghimulos with Nobel recommended nga gin-issue ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang RTC Presiding Judge diri sa may siyudad sang Cadiz. Ditinado ini karon nga persona sa may naman sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Samtang sa siyudad sang Sagay, patay ang isa ka nagamaniho sang single motorcycle, 25 anyos sa edad. Ang biktima ginkilala ini kay Rosbert Idanyo o kung Rosbert Idanyo, may asawa kag residente ini sang barangay Tadlong sa siyudad sang Sagay. Alas 7:30 antak na sa gabi natabo ang insidente o kung ining vehicular accident nga nag-involvar sa isa ka tricycle nga pampasayro kag subugman isa ka single motorcycle. Ang report nga tinagin-responderan gileon ini sa mga katapos ang kapulisan kag subugman sa DRRA mo sa siyudad sang Sagay. Natabo ini sa may Hacienda Amparo, Barangay Old Sagay, siyudad sang Sagay. Ang mga pasahero sang tricycle nga ginamaniho ni Renato Mahilom y Apollo, 29 anyos sa edad. Amuman Sanday Lisa May Salinas y Arquisa, 25 anyos sa edad. Residente sa Barangay Tadlong. Si April Joy Esperosa, 37 anyos, residente man sa mga lugar, kag si Renato Mahilom, amoy ini ang driver nga suro pa sa report. Wala man makangkon sa mga pilas, kundi suro pa sa payag man ni Police Lieutenant Abunjo Diaz, ang Deputy Chief of Police ang Sagay City PNP sa aton sini nga interview. May katalan sini nga incident. Oo. Alas 7, unig siya. Okay. Anong natabo, Gizar? Initial investigation na nga ginapos sa akong sa duty traffic investigator kagabi na mga alas 7:40 gabi. Among dahil sa Sagay PNP upod ang DRRMO nag-responde sa vehicular accident. Immediately, kapagbat niyo dito, upon arrival at the scene, member of the Sagay DRMO and KDXC, nagkabto na ito kagabi. After sila rin and they're obtained to transport to Lopez District Hospital. So, na-confine dira ang mga pasahero gagindala kalakibran driver sang tricycle apang isa lang ka pasahero sini ang may tilas sa iya sini nga paa. So, ang iban nangin outpatient naman. Amula ning masubo kasi ang driver sang tricycle o kung sang single motorcycle nga si Rosbert Idanyo, amo iya ang dead on arrival sa mo nga hospital. Gina-remind lang na ito sa mga ka-aksyon sa pag-inom sa kape, dapat mag-inom gid
Gikan sa Sirad sa Cadiz Norte, kamay sa probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Roger Goti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz kag syudad sang Sagay. No? Problema ninyo constipation, balukang constipation is a mother of all diseases, mga kaks. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid ang mga kaaksyon na standby, mga tagtapilak ka mga commercials, balik lang kita sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
nadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka
biyahe mula sa niladampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:36 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Way nakita sang oras pa, may oras pa pero hindi na magtugot pa. May 70 dias na lang nabilin before pa man mag Christmas Day, kag 77 days before pa man mag New Year's Day, mga kaaksyon. Sige, kita sa Lunes, mga kaaksyon, diri sa inyo sining palatuntunan. Nag-aagda na kita sa masunod nga programang This is My Life upod temporaryo kay Aksyon na Dorel Cabato. Sa kinandan ako ang Indios ni Kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.